Mga kapuso, crime of passion kag negosyo, mga motibong nga ginapadalman sang kapulisan sa pagpatay sa isa ka babae sa Dueñas, Iloilo. Nagpatay sa biktima posible gun for hire suno sa IPPO. Si John Sala nakatutok. Isang crime of passion sa mga natutukan sa kapulisan sa pagtiro patay kay Marigold Hamelo sa Barangay Poblasyon A. Dueñas, Iloilo. Kinalataw man ang posibilidad nga kaangon sa iya negosyo nga buy and sell sang salakyan ng krimen. Base sa investigasyon sa kapulisan, nagagawa nga si Marigold Gid ang target sa mga sospek. Base sa payag sa mga saksi sa kapulisan, gulpiyada inigin palapitan sa mga gunman kagin para kan tiro. 23 ka mga basiyos ang 5.56 mm ang na-recover sa lugar. Ginapang konsiderar naton subong ang mga information nga aton nga na baton, no? Ginapahayag nga nagkanto sa Dueñas ang biktima upod ng duha ka mga lalaki nga mekaniko para mag-test drive sang salakyan. Nag-overheat ang mga pick-up gani nagdulog sila malapit sa isa ka talyer. Hinali lang kuno ginpaarakan sila tiro sang isa ka lalaki nga sakay sang isa ka auto. Nagpadulong sa direksyon sang potota ng salakyan sang gunman matapos ang insidente. Napilasan man ang isa sa mga mekaniko nga upod sang biktima. Nasa labad pagin ang isa ka babayi, ngayara sa sulod sang iya balay malapit sa crime scene. May duwa na ka person of interest ang kapulisan. Padayon pa ang ginatubod ang identity sa mga ini. Pwede nga gun for hire, pwede nga hindi. No? So amoy na nga aton subong nga ginatingwaan pa nga mabalaan. Ginpahayag nga residente sa barangay Takas, Haro, Iloilo City si Marigold. Apang suno sa punong barangay, madugay na ini nga wala nagpauli sa Takas. Wala man sang record sa barangay si Marigold kagang pamilya sini. Sang bata pa siya rin sila star kaya rin ang iyang mga ginikanan, mga parente kag iyang mga pakaisahan. Pag pamana niya sir si Marigold no dito sa star na sa city sa proper. Gindingon sa news team mabako ang bahin sang pamilya sang biktima pang nagpaiway sila nga maghatag sang pahayag. Ginapadalman man sa karon sa kapulisan ang impormasyon nga may mga pamahog nga nabaton si Marigold kag ang iya pamilya antes natabo ang krimen. Upod kay Hans T. John Sala, One Western Visayas.